Nagpositibo sa drug testing lakip ng Cebu nga nakuha sa suspect matapos na-recover sa iya ang iligal nga droga sa sunod sang Western Visayas Medical Center sa distrito sa Mandurriao sa Pebrero 23. Sunod kay Police Captain Jobert Amado ang officer in charge sa Iloilo City Police Station 5 nga aga sa Pebrero 24 nagwa ang resulta sa drug testing sa suspect kasi alias John 31 anyos sang Banua sang San Enrique, Iloilo. Base sa police may ara sang standard operating procedure kon SOP ang ospital kung sa diin gina-check ang gamit sang suspect kag sa atubang abuso sang iya nga bag na recover ang Cebu. Pahayag pa ni Police Captain Amado nagabugat sang .2 ang illegal nga droga nga nagabalor sa masobra 1,000 ka pesos. Anay nga tukang surrender sa ilang nga banwa ang suspect kag aminado nga nagagamit sang droga. Sunod pa sa pulis posible sa probinsya sang Iloilo nagakuha sang droga ang suspect pero hindi pa matulid sang pulis kung gamito niya sa ospital ang Cebu. Nagawa ng resulta sa drug test siya, positive siya no, sa nagagamit siya drug. At the same time, nakuha siya itong isa sa siya nagpositive no, sa present sa vitamin na triglyceride o Cebu. Dugang pa sa pulis mga ka-K5 nga paglapas sa Section 11 o kanang pagupot sa illegal nga droga kag Section 15 sa paggamit sini sa inom sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ginapangatubang nga kaso sang suspect. Palita nagikan sa distrito sang Mandurriao. Ako naman si ka-K5 Aaron Rifollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Karingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News of M. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.